Pamilya kagabyan sa magasawangin bawian sang kabuhi sa aksidente sa Putotan, Iloilo kahapon, tuman ang kasubo sa gindangatan sang duwa. Driver gimpasakana sang kaso. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok live. Daryl? Sa subong adlaw ginikot na sang pamilya pagtulunan kag sang Putotan Municipal Police Station ang pagpasaka sang kaso batok sa truck driver nga nakabunggo patay sa mag-asawa nga pagtulunan. Makitaan sa ini nga video ang pagkuha sa driver sang SUV nga naipit sa sulod sang salakyan matapos makabunggo sa nasugata nga truck sa barangay Amamaros, Putotan, Iloilo kahapon. Nangin mabudlay ang pagkuha sa driver, bangod wasak gid ang unahan nga bahin sang salakyan. Ginkilala ang driver nga si Emil Pagtulunan. Kaupod sini sa salakyan ang asawa nga si Merin. Lunsay ginbawian sang kabuhi ang mag-asawa. Papuli na kuntani ang mga ini sa barangay Bagakay, Pasig City sang natabo ang aksidente. Pangon sa ila kamatayon, nailo ang tatlo nila ka mga kabataan nga nagaedad 7, 5 kag 2 ka tuig. Kapag balay naman kasi personally kailan na para sa kabataan. Isa ka siman si Emil, samtang manunod naman sa isa ka elementary school sa Pasig City si Merin. Suno sa mga abyan, mabuot kag masinadyahon nga abyan kag maestra si Merin. Palang luya kami tanan kagapon nga ba kami nga ano man nga adlaw man nga amo ning natabok og duwagin sila. Sa interview sa driver sang truck nga si Regent Albacete, ginpahayag sini nga iya pagintuyo nga likawan ang nasugata nga SUV sang mag-asawa. Wari ko tayo sa to, mabawi tayo sa tuong para mag-giveaway pag sa to nga, may nakita ko nga tricycle nga motor may kay karga bata. Nagagawa sa investigasyon sang Putotan Police nga lunsay wala nakalkula sang duha ka mga driver ang ila sa lakyan, rason nga ng aksidente. Naglikaw ganito ni ang truck kaso lang ang linag-overtake ang MUX. Naglikaw man ang truck sa left nga area kaso lang nagbalik pagid sa original nga linya atong MUX sa muna nga natabo nga nag-head on sila nga duha. Subong adlaw ginpasakaan na sang reckless imprudence resulting to double homicide kag damage to property ang 21 anyos nga truck driver. Sa base sa impormasyon gikan sa amay ni Emil Pagtulunan, ang driver sang SUV nga napatay, bululigan na lang sang ila sini pamilya ang pagpadako kag pagtatap sa mga nailo nga kabataan. Said Daryl, magluwas sa pagmaneho sa duwa ka driver, no? Wala na ba ibang factor nga nagkausa sang pagbunggoanay, butang tabi, nagaulan-ulan ba sadto or madulumi na nga lugar? Said, diri naton makitaan kung ano ka-importante kung tani ang ihibaluman sang isa ka driver sa pag-calculate sa iya sini nga ginadrivean nga pagmaneho. Amo kun nga kung ano man ang factors didto kung tani nalikawan yadto kung mayara sang nagakaigo nga seminar man ang isa ka driver antes nga makakuha sang lisensya gikan sa Land Transportation Office. Said, Maghalong gid kita sa pagmaneho sa dalan. Madamong salamat, Daryl Marie Sarmiento.